Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang mga kasaysayan kagarakter nga amon ipalayag sa palatuntunan nga ini, bungang isip lamang sang tagsulat. Kung may magparihuman sa ngalan kag kasaysayan sa matuod nga kabuhi, ina, natabuan lang. Isa lang ang amon katuyuan, nga kamo, mahatagan lang sang kalingawan. Timbangan sang katarungan. Ang timbangan sang katarungan, simbolo sang kamatuuran. Alalangay, kag patas nga pagdumalas sang kasuguan. Wala sang korupsyon, wala sang makawat, wala sang indi matarong nga buhat, kag wala sang ginapaboran. Timbangan sang katarungan sa kasaysayan. Animal ka, Jack. Gingapos mo ko ni sa nagatindong nga cross. Animal ka, Jack, balaan! Isa man ka pamilya sang demonyo ang nagapuyo sa imo lawas. Ubuson ko sila palayas! Kapuy na ako sa kamo. Luyag ko nang maglinog ang kabuhi ko. Pero mintras may pareho sa mga demonyo, hindi ako maglinog. Padayon ako sa pagpangita sa inyo. Isa-isahon ko kamo. Dulong sa impyerno. Jack Balaan, Birador, kaaway bala siya sa kasuguan o kung baganihan. Jack Balaan, Birador, isa naman kaproduksyon sang MBC, DYEZ, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Kagkaron, sa kasugpon sang ikaduha nga bahin sa kabuhi ni Jack Balaan, Birador, diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Masyong, Boss, tawgi ang tao ta nga nagabantay dito sa lugar ni Jack Balaan. Ang bala siya nga nakahalina si Jack sa jail. Ipamonitor ta siya kung dito nagdiretso si Jack. oh boss. Kinanglan mabalata kitang ulag nila. Kung sa diin gid siya gatiner. Kaya kung mapiyo ta, kung diin siya, kaya kung atugid siya sa balwarte, sudlon ta siya karon sa gabi. Hello, Katsel? Nakahalina sa jail Sanday Jack. Monitoragi sa mayo, ha? Ha? Kung dira siya madiritso sa iya balay sa Balwarte. Monitor mo gid. Oo. Oh, sige. Pahibalo ka ni Dayo na, pabalo mo ko, ha? Sige, bye. Boss, okay na. Unayan gid dito ni Katsel ang lugar nga kadwa ni Jack. Pahaklood ka sana sa makadali sa preska nga hangin. Antes na siya tumbahon. Tawag ko pala sa Jerry Cagrolin. Arak. Arak, nagring. Hello, Jer. Prepara ka mo da, ha? Ikondisyon kitang lawas niyo. May laktan ta ka rin sa gabi. Ha? Oo. Dala ka mo sa nagba nga ramas. O gani. Prepara na ka mo nga daan. No, sige, sige. Bye. May kay matino kayo ang lulubngan na day nanay kag papa. Pati nang ilan ni Lucille kag ni mama niya. Ay, amo na di gali ang ilapan, John Jack. Ho. Kag inang saunhan, darang nalubong ang mga tao nga malapit sa akon pati ma. Do mga pamilya ko naman. Nagatino pa rin managali ang ilalulubngan. Amoy ning luyag ko, nga inugdanay. Kag kumagabot ang tion nga babuyo na sa mahal nga Ginoo, ang ipahulam niya ang kabuhi sa akon. Luyag ko. Diri man ako ilubong sa tupad nila. Jack, Oo, pati ma. Bisan wala kami makaobdanay sa malawig diri sa kalibutan. Base sa pila ka adlaw, magainobdanay na kami sa piyak nga kinabuhi. upod kita, Jack. Maupod ako sa imo. Pati ma. Oo, Jack. Kung mapatay ka, kung madula ka, maupod ako. Hindi ko masarangan yung mga buhi nga wala ka. Pati ma. Kabalo ko kung do ano kakapalangga sa imong asawa. Pero tinguhaan ko nga matupungan. O hindi kani, malabawan pang pagpalangga nga ginpatungod niya sa imo, Jack. Pati ma. Palangga ta ka, Jack. Wala tabaya ay, ha? Ano man ang dangtan sang tanan, danay kita. Hasta sa katapusan. Salamat, pati ma. Palangga ko marikaw. Ay, Lucille, kung sa diin ka man subong, kabalo ako nga malipayon ka. Tungod na himbalaan mo nga may nagbulos na sa imo papel sa kabuhi ni Jack. Malipayon ka tungod may nagapalangga na sa kay Jack. Sa tao nga ginapalangga mo. Kang makasalig ka, Lucille. Palanggaon ko si Jack, mientras nagkakabuhi ako. Ginapangako ko ina sa imo, Lucille. Oo, pati ma. Palangga ko ni Lucille. Kung ginatanaw mo niya kita subong, naibalan ko nga malipayon siya. Tungod alin sa una, wala siya sang ginahandom ko di ang kalipayan ko man. Ang kalipay namon. Kanugo ng ugali nga nauna siya sa akon, naging kuha sa Ginoo. Lucille, ubayi kami ni Fatima. Ikaw nang bahala mag-ubay sa amon.
Kag salamat gid sa tanan-tanan nga kayo kag pagbalangga. Gaginhatag mo sa ako, Lucille. Salamat gid. Nay. Pasensya ka na nga malawi ka kung wala magkakadto diri sa imo. Subong man sa imo, Papa Valentin. Labilya. Gusto ko man nga bisitahan ka mo diri. Hindi gid mahimo tungod. May rehas nga nagapugong sa akon. Kamu nang bahala maghangom sa akon, Nay. Pa, Labilya. Pero sige lang. Sa kada may kagayunan ako, magkantugin ako diri sa inyo. Hogali, Papa Valentin. Salamat gid sa gimbiling mo sa akon. Dako gid ang nabulig sa akon pa. May napanaguan ako. May naistaran ako. Kag ako naging pagkatiniran pa. Salamat gid sa balay kag duta nga gimpundar mo pa. Nagamit ko gid. Kag salamat man sa mga naistablisar mo nga mga apian. Nagkabuligid sila sa akon, Papa Valentin. Maayo kang nga tao. Maayo kang nga amay. Kag maayo ka man nga amigo. Ang tanan nga mga napundar mo nga maayo nga relasyon sa imo pareho. Ginaani ko subong, Papa Valentin. Madamo gid nga salamat sa imo pa. Kamot ng kamot. Baka naman kasi ang soap mo. Puro pampaganda lang. Buti pa ang soap ko. Centrum Plus Herbal Soap. Ang Centrum Plus Herbal Soap ay may mangustin na nakakatulong magbawas ng pimples at may antioxidants na maaaring makatulong for anti-aging. Centrum Plus Herbal Soap, hindi lang puro paganda. Centrum Plus Herbal Soap. Hindi lang pampaganda. Protektado ka pa. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang lapat. Agapas yung banwa, mabugaw nga hangin nagadapya na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo.
Hello, Bugoy? Jack, nakagawa ka na gali. Din ka subong, Jack. Ari sa Balwarte. Bago ako di kaabot. Gali. Makanto kami da, Jack. Nakataw ka na kami kanda Digoy kag binig. Makanto kami da. Para baka sumilanon man kita. Ati pwede man. Malakat nga dana ko buwas. Mapauli ni kami ni Fatima kag Tito sa Negros. Mugani. Di makanto kami da. Madala kami pagkaon da simo. Ate, sige ha. Bahala ka mo ha. Sige, Jack. Tawagan ko na sila liwat. Bye, Jack. Bye. Oh. Jack? Sino to? Si Bugoy. Makatok mo sila diri ni Binig kag Digoy. Ba't maayo git eh? Ati sadya naman eh. Baka sugilanon kita. Matipon kita nga diri na sa gwa. Hindi na sa prisuan. Amo gani. Kag makatipon kita nga legal na. Nga wala na ako nagkapanago. Kaya naman, data ha? Maluto tas ang makaunta. Kay Piyo nga, mainong gini karon. Oo, bakal to ah. Inom lang kamuya, kay makaon lang ko. Sige. Mabakal ko tas lugbahon nga baboy kag isda. Para sumsuman. Ate, sige, Tito. Ay, abaw, Jack. Do kahamot sang sinugba nga baboy. Nagsugba si Tito na iminda. Dili ka nalang panyapon. Damo di sudan ka ganon ah. Ay, baw. Do kadamo matuod sang ginasugba niya. May mga isda pa. Mga kanto abi diri mga amigo ko na iminda. Mga upod gusto muna sa jail. Ay, amo bala. Ay, mga taga dari man sa Iloilo, ha? Oo na iminda. Si Bugoy lang medyo layo kay dito na siya nag-i-star sa Santa Barbara. Ay, di makadto man siya diri eh. Oo, nay. 3 mo lang silang maabot, ah. Mga suod ko gid sila nga mga amigo na iminda. Luyag man nila ako makaupod. Kay mapauli naman kami na di pati mabuwas sa Negros. Amo gali. Ati, sige. Ay, sadya-sadya lang ka mo di Jack, ha? Ay, di, mapauli na kuya. Ay, dili na pa niya po, nay. Ay, hindi na, ah. Sa balay na lang, Jack, ah. Wala ko sang upod karon sa pagkaon si Chuy mo paloy. Ay, kabalo ka na gid nga. Luya gid sina nga upod kami iya ko nagkakaon. Ay, titanigin upod mo na lang sa kanto, de. Kag din na lang kamukaon. Ay, hindi na. Hindi na bala pag-ulik ni si tatay mo, Jack. Kada hapon bala daw, damo na sa ginabatsyag sa kalawasan niya. Man may edad na si tatay mo paloy. Kag daw, pasmado na. Amo bala, nay? Ate, sige ah. Dala ka na lang di sudan eh. Para may sudanon ka mo to ah. Pat, liw ko gani sulod lanay. Padalaan ko si Nanay Minda, sinugba. Oo, Jack. Dali lang. Ay, Jack. Mangita ko diyan, Nay, O, sige. Nay, kung magpuli na karoon ng mga amigo ko, itulong ko sila sa gwa, ha? Mahapi ko dahil sa balay ninyo. Para istorya makapin ni Tatay Paloy. Ate huo, Ate huo, Jack. Ay, sige. Man to siya gani pamangkot parte sa imo. Ate, sige ha. Mahapi ko na karoon sa inyo, Nay. Oo. Sige. Okay, Katsel. Bye. Te, May mga amigo ko no si Jack nga ato subong sa ila balay. Nagainom sila. gali ah. May gani. Dala sa unta na lang eh. Boss, Ano oras ah? alas 9 na. Ati pwede na ni. Paandaan sa de Jerry. Dugay-dugay. Malakata. Oo, boss.
Sabi mo, Tudya, ba't po kayo yung nabulig mo sa akon mo? Kung hindi tungod sa imo, wala ko yung makagwa sa prisuhan. Kag tungod sa imo, naingagaw ko nga maluwas ang akon mga bata. Nga amat-amat na nga naginta sa bisyo. Tungod sa imo, natipo ko pamilya ko. Kag nakapangabuhay kami sa Manipayon. Gusto ka matuod, Binig. Si Jack yung ato niro. Siyang baga niyan nga buhi na nagsalbar sa ato. Tama na. Gamay lang inangabagay mga utod. Basta may aral lang ko, kang masarangan ko lang, mabuligid ako. Amigo ko man o hindi. Mabulig ako basta nakita ko nga dapat gid bululigan. Kami tanan iya, Jack. Dako ang utang namon nga kabalastan sa imo. Di buenas kami nga nakilala ka namon. Nga amigo ka namon. Mukit. Matuwa na dyan. Ay, pero tali lang. Wala na tayo si Carolio. Mabakaw ko na si Carolio. Ari na kita sa sulod sa squatter sa area. Sa unahan lang ang balay ni Jack Balaan. Ganyan da ka mo. Pag-abot ta, wala na sila mong istorya. Ha? Rat-rato ta sa dayon. Matag? Boss ninyo! Boss! Ano? Ang Dr. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag. Mga abiyan, sundanin niyo sa pagmamati ang ikaduhang bahin sang kabuhi ni Jack Balaan. Diri sa atong palatuntunan, Timbangan sang Katarungan. Ginsulat ni Nonoy de la Cruz. Isa paginta produksyon sang DYEZ sa Bacolod. Aksyon Radio.